adlaw-adlaw nga pagpamalandong sa mga pulong sang Dios kag mga pag-ampo. Ang aton teksto sa sini nga adlaw makita ini sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 9 hasta 13. Ang pagtuga, ang ikatlo nga adlaw. Kag ang Diyos nagsiling, magtingog. Ang matubig nga yara sa idalom sang langit, sa isa ka duog, kag magpahayag ang mamalama duta, kag mangin amo ini. Kag ang Diyos natawag sang duta nga mamala duta, kag ang katilingban sa mga tubig gintawag niya kadagatan. Kag nakita sang Diyos ini maayo, kag ang Diyos nagsiling, magpatubo ang duta sing hilamon, ulo tanon nga nagahatag sing binhi, kag nagapamunga nga kahoy nga nagahatag sing bunga suno sa iya sari, na ang iya binhi yara sa sudod sini sa ibabaw sang duta, kag nangin amo ini. Kag ang duta napatubo sing hilamon, kag ulutanon nga nagahatag sang binhi suno sa iya sari, kag kahoy nga nagahatag sang bunga nga ang iya binhi yara sa sulod sini suno sa iya sari. Kag nakita sang Diyos nga ini maayo, kag ang kagabihon kag ang kaagahon amo ang ikatlo nga adlaw. Madamo masalamat sa inyong mapagpamati. Ang mga bersikulo sa Biblia nagahatag sa aton kabakod sa tanan nga mga hilikoton sa adlaw-adlaw naton na pagpangabuhi. Ini ang The Bible Wisdom Ministry.